nagpagwa sang sabpina ang House Committee on Justice sa National Bureau of Investigation agud makuha ang mga record nga may kahilabtanan sa ginapahayag nga pagpamahog ni Vice President Sara Duterte kay President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos kag sa anay Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez. Ginpangunahan ini ni Justice Panel Chairman kag Batangas Representative Jervil Luistro kasunod sang formal nga pagsugod sang hearing sa mga impeachment complaints sa bato kay Duterte. Ang tuyo sang amo nga hearing amo ang paghibalo kun may yara sang nagakaigo nga basehan agud pasakaon ang kaso sa Senado para sa trial. Ginplastar ni Luistro ang motion sa komite kag ginaprubahan ini nga wala sang pagpamatok. Ginamanduan na sang sabpina ang NBI nga ipasa ang mga sertipikado nga kopya sang tanan nga materyales halin sa ilang nga investigasyon nga ripasuhon na sang mga mamalidha bilang kabahin sang pagtipon sang ebidensya. Nauna na nga gintumod sang komite ang sufficient informed kag substance ang duha ka reklamo nga impeachment bato kay Duterte kag gintugutan sini nga magpadayon ang hearing abisan panahon na pa nga yara sila sa recess ang Kongreso. Sa karon kinatutukan pa lang sang komite kung may ara ini sang probable cause samtang ang Senado amo ang magaserbe bilang impeachment court kung padayunon ang trial. Dito mo maipapakita ng ating pong pangalawang Pangulo na hindi po unexplained wealth. Ito po nga kanyang pagkakaroon ng 88 million na net worth in 2024 kumpara po sa kanya po nga kinita na cumulatively sahod from 2007 to 2024 na more or less mga 30 million to 40 million pesos lamang po. Ito po ay legal na pagpapalusot para lusutan na naman pong muli ang pagpapanagot sa mga impeachable offenses laban sa atin pong pangalawang Pangulo.